pang maglibin partner sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sa Tigbawan Municipal Police Station sa Barangay Tanpael, Tigbawan, Iloilo. Alas 2:03 sang hapon, Hulyo 8, 2024. Ang mga arestado amusan day Mark Anthony Chris Alisona, 32 anyos, kag Grislina Garde, 25 anyos, Lunsay residente sa Barangay 8, Poblasyon, Tigbawan, Iloilo. Nabangka ng mga arestado sa isang kaplastik sa siyesing napatihan shabu, gamit ng 7,000 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa ilang pagi na kopa, ang pagid ka plastik sa siyesing napatihan shabu, kagiban pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain George Linantoda, hepe sa Tigbawan Municipal Police Station, ginpayag siningay sa kabulan ng ilang monitoring, antis ginkasang nasambit nga operasyon. Dugang pa sa ngepe, nga na-monitor nila nga nagalin sa syudad sang Iloilo ang supplies ng illegal nga droga, nga ginabaligya sa mga suspetsado sa Poblasyon 8. Mga ka-K5 ginabanta sa 13 gramos ang na-recover nga suspected shabu, kag mayara ini sa estimated market value nga 88,400 ka pesos. Balita nagikan sa Banwasang Tigbawan. Ako si ka-K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.